Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Light Patrol! Las 9:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa lawat mayong gabi naman Bacolod, Pilipinas, koto malabutan sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod nga signal. Inyo pala tunturan Lunes Tob-Tob Sabado. Action Night Patrol. Masubaray sa oras kapag cluster naman namon sa inyo paghimos sa mga balita nga naggalunta dumalin kay nasang kaagahon kay nasang aga sang odto sang hapon sang kasisidmon tubtob subong kagabihon. Action Night Patrol yari kita sa Martes nga pagpangalagad. Basta Martes gani mga ka-aksyon temporaryo nagatalos. Katubang sa ring may crew production na Marlon Hedovaya. Yari kita sa tuwig 2021. Ang tuwig 2021 nakahibalo-bala ka mo mga ka-aksyon. Hindi ini makabig nga leap year. Yari ko na hindi leap year mga ka-aksyon ang tuwig. Ang kanamuon sang inadlaw ko na petsa kulo kompleto gid na. Pila ka ng pizza sa sunod sang isakto tuig. Ginasiling na na perming 365 days. At 365 ginang adlaw subong nga tuig 2021. Subong yari kita sa Hulyo 27 tuig 2021. Amo ining nga ika 208 kaadlaw sang tuig. Ika 208 subong kaadlaw. O silingon may 157 kaadlaw na lamang ang nabilin. Antes sa matapos, ining tuwig 2021. Daw naga-countdown kita sang Pasko kaga bagong tuwig ba? Kamo giba sa nga siling nga daw kadalit lamang sa minadlaw subong. Karanti abnormal kaga pinasahi. Ang tuwig 2021
Bisan gani tuig 2019, 2020, tugtog sa mga 2021 para diri sa pungsod sang Pilipinas. Ang rason sa maka-aksyon bangod man sa pandemya nga dala sang COVID-19. Di dapat kita taran-taran nga maghugpong sa pagpangamuyo. Hindi gid magkalipat nga kada adlaw pangamuyo kita antes matapos ang tuig 2021. Ang 2021 ginasiling Year of the Ogs. Pangamuyo unta kabay nga matap na ang pagpanghalit. Ang epekto kag peligro sa COVID-19. Abisa na amat lang basta makaganhagan tub-tub dalayon nga matap na agod ang tanan mabalik sa normal ang sitwasyon. Alin sa hulag naton nga mga tawo, saka sa negosyo, tub-tub sa panggobyerno, kag anuman nga aktibidad mga kaaksyon ang ginahandom gid naton tanan magbalik sa normal. Las 9:52 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kamusta ang industry nga sinalayo sa karon? Sa mga yara nagapaway-huway sila salita sa tagsa ka mga balay o kung tagsa ka mga teritoryo. Sa mga bag-ulamang abot halin sa ilang sa nga trabaho. Tagsa nagapangindiyadi pagod makaganar. Para nga mayara sa ginubakal kaladon pagpuli sila sa nga puluyan. Kamusta ka mo? Kabay nga yara lamang kamo sa maayong sitwasyon, maayong kahimtangan. Samtang kamo ang nagapatuyom-tuyom na pamati sa sining palatuntunan. Ato sa gihapon nga mangin katuwang sa sining edisyon sang Action Night Patrol. Ang mga action unit reporters naton sa pang-national kag international nga hugada. Ang news center naton every Tuesday, Action AD, Action and Defensor. Sa patrol naman, Action JD, Action Jan Diaz. With Action NT, Action Nixon Tahong. Sa piyak na madaling nga hulot sa matulog-tugnaw nga hulot. Sa bansang technical side, Action Delmar Madera with IT expert Action Christian James Binares. Nanasalintara na rin naman sa atubang sang mahiwagang hunghungan. Nasunod sang magamay kag matinong-tinong nga waragwagan. Action na Marlon Hervaya. Labon agkag tumandok sa barangay Tangob, Surad sa Bacolod. Basta serbisyo publiko, wala nag-atras, basta bulig sa mga bululigan, ginatinguan nga kutob masarangan. Abanti lang kita, wais ang atrasan. Basta sa kaayuhan sang taran. Welcome sa saringa palatuntunan Action Night Patrol, taong tiyempo na tunsbong. Kamusta ang tiyempo na ninyo da sa inyo sa nga lugar? Anong na-esperensyahan ninyo? Pabilabang kadlaw nga pagkatupa sa ulan ba? Man ang monsoon rains nga ginatuwag mga ka-aksyon na muna sang hangin na ginaupdan sang ulan ho. Na-esperensyahan sa pila ka mga lugar dari sa pungsod sang Pilipinas. Galing kay masubo-subo lamang nga balita. Langod sa mabulabaskog nga monsoon rains. Mayara sang tatloged ka mga persona, tatlo ka mga tao ang nagkalamatay, maisa pa ang missing kag hindi makitaan. Ang isa ka patay 39 anyos nga babayi na napatay sa pag-aksidente sang salakyan. Ang salakyan niya maka-aksyon na pintalan sang natumba nga kahoy ho dito sa may surad sang Bago. May duwa pagid ka mga nagkalamatay. Inakuha pa sang mga otoridad ang detalye sir. Ang mga rescuers mga ka-aksyon sa Santa Maria Town, banwa sang Santa Maria, sa probinsya sang Ilocos Sur.
Pinatingwaan nga ma-rescue ang 51 anyos nga lalaki nga ginapatihan nga nalumos. Inadala sang ginatawag nga monsoon rain. Mayara sa nga sobra 200,000 ka mga tao o kon mga kapin 50,000 ka mga pamilya sa Ilocos Region, Central Zone, Calabar Zone, sa Mimaropa, dari sa Western Visayas, sa Cordillera kag Metro Manila ang napituhan sa denggin muno naton nga monsoon rains. May 26,000 ka mga tao man ara subong sa evacuation centers. Nagkalain-lain nga mga evacuation centers. Amo ni resulta sang ulan nga may dalang pagbubo sang hangin nga pagdala mayara sang upod nga pagbubo sang ulan. O manin para isparensahan naton sa pilaman ka adlaw diri sa sunod sa Bacolod kag bedabang nga lugar sa Negros Occidental. Ipreparar lamang kita tanan nga tion. Dapat preparado kita. Tungod sandig sa 24-hour forecast nga ginisyo sang pag-asa makaaksyon alas 4 kainas ang hapon. Ining monsoon rains nga ni magkapadayon sa gihapon. Mayara sang kasarangan tubto babasko nga pag-ulan. Ang mahimo nga magtupa sa Ilocos sa region sa Batanes, Baboyan Islands, sa Apayao, Zambales kag Bataan. May magulugal umon nga panahon ho. Nga mayara sang pulo panalagsa nga pag-ulan. Tinaman nga bahin sa Luzon, Lakip, Metro Manila. Kini nga weather condition ni ang posible man nga maesperensyahan sa Aklan kang tiket isakop na ni sa Visayas. Ang iban nga lugar sa Visayas kag Mindanao sining sa pag-asa, laban-laban nga may maayo nga tiyempo. Pao good news ni. Buwas ka adlaw, ang ginatawag nga fair weather within the next 24 hours. Kung mangin matuod ni, buwas ka adlaw, mangin maayong tiyempo naton. Diri sa madamang nga lugar sa Visayas. Pero hindi lang isige na magpati na yun. Dahil basta gani tiyempo klima naton, panahon dari sa pungsod Pilipinas, nagaliwat-liwat na. Yung sa mga presyo pasang malaklon bala, ang presyo pare, hindi mapaktan, basi gulpi lang nagasaka. Mga sitwasyon man naton, ang tiyempo dari sa pungsod sang Pilipinas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Radio! Action! Light Patrol! 59 minutos na kaligas sa tag ng alas 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Yang Pilipinas subong nalikop kag napalibutan sa gihapon sang istorya kay HD. Pagkabati ka mo HD Dres Pilipinas, anong gasunod sa inyo sinipinsar? High definition, high density. Kung sa mga kinalye pa magka-aksyon nga istorya, ang HD kinasiling nila magka-aksyon nga higadalan. HD higadalan. Pero ang istorya sa mga magka-aksyon hangot kay HD, si Heidelin o kung si Heidelin Diaz. Si Heidelin Diaz amo nang pinakasikat, pinakabantog sa mga tinuga diri sa pungsod ng Pilipinas. Ano naman ayhan ang dugang kung bag-ong impormasyon ka mga istorya ang aton mabatian buwas kadlaw. Ang ginapaabot ka mayara sang Heroes Welcome kag mga baha kunong regalo pagpuli ni Heidelin Diaz sa iya sining nga lugar. Ialang-alang niya na punggan kay amo na iya ang tradisyon diri sa pungsod sa Pilipinas. Once nga mayara ganit sang tinuga o kon na persona o kon na tawo nga makadala sa bandera sa Pilipinas, makabutang
sa pungsod sang Pilipinas sa maayong kahimtangan. Mapabugal ang Pilipinas, bugos sa kalibutan. May heroes welcome ginaya. Wamo man kay Senador Manny Pacquiao. Ugaling kay laini ang inagyan ni Heidelin Diaz. Nasa antes sa nagpagkakadto sa Tokyo Olympics mga kaaksyon, may ara sang mga nagpabati-bati sa iya. May ara sang ginpabungol-bungolan lang siya. Sa panawagan niya nga buligan siya, atagan siya bulig pinansyal para lang sa paghanas niya pakadto sa Tokyo Olympics. Pero duway gisagin na sapak mga kaaksyon. Di subong ang pila ka mga grupo kon pila ka mga personalidad sadto ginasiling nga nagabati-bati kag nagakontra kay Diaz. Way nagasapag sa panawagan ni Diaz. Yara baganis gobyerno subong ho nagapanghiwala sa ila sa nga mga ginimo sadto sila nga wala ba kami nakaamuna man kay si Diaz subong amo ang pinaka ginadayaw sa mga tao dito sa Pilipinas mo. Labi na ganda mga yara subong sa gobyerno kadaan kalabanan nga ara sila da nagaplano man sa pagpapili sa 2022 nga eleksyon. Ang kalabanan sila da posisyon sa pagkasenador. Subong ho para sa ila hambot pa sa bulak na sa pagita si Heidelin Diaz. Amo ginang batasan sang Filipino daw. Puruti babalik man na sila gyapon sa ulihi. May tikman nagmarisi pa man. Alas 10:03 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano ba na mga balita nga dapat tato sa nga pagkatutukan? Dari sa ato sa nga pagpangalaga. Sa balita lokal, may isa na naman kakatapos ang otoridad at ibatawag man isang tropa sa gobyerno. Laban-laban siguro sinudlan sang espiritu ni Lucifer. Ang iya sa nga paminsaron, pulis ini sa magka-aksyon. Pulis nga ba wala anagin panumdom la. Antes simuon ang isa ka mga demonyo nga gawi. Amo ning balita nga magkapadugang na naman mancha sa imahen sa atos sa nga Philippine National Police. Ang kaso nga ginulukdoyas ni basta-basta nga kaso nga magkahuluya ini magka-aksyon. Manaras 4:30 kainas ang hapon lamang sa barangay Tinampaan, Sunod San Cadiz, Negros Occidental. Mabatian sa mga residente sa mga barangay ni at mga tao ni daw tinampa ni Islamo sa kahuya. Namanti taga-dara sa ila ining pulis ni ho. Although nga tigin akusahan pa malang nisa, hindi pa man nisa mga ka-aksyon, why pa man sa mga pamatudan na nahimo yung gini, pero tinaban-laban na mo gini na tabo eh. Isa ka pulis ang ranggo ni Staff Sergeant. Ang natabo nga imbis siya kung tani manakop sa mga kriminal, kayang ginakop siya ang ginaristar. Tungkol sa kaso nga paghimulos. Makin nyo yan. Basta-basta paghimulos ang kaso ng pasaka, ginareklamo sa iya. Ang nabiktima 12 anyos nga babae, minor de edad. Ang inisyal nga pagplastar sa ring balita kaya nabatian na sa report ni Aksyon na Roger Gotib sa Aksyon na Firing Line with Aksyon of Brian Borden. Ang biktima ni bata sa live-in partner sa suspect nga pulis. Ang ranggoya Staff Sergeant. Isang una kung yung mga ranggo sa pulis, PO1, PO2, PO3. Asa lang PO3 why PO4? PO1, PO2, PO3. SPO1, SPO2, SPO3, SPO4. Ginisla na ngalan ng ranggon la. Kaya ang ranggong police staff sergeant, sang unang tawag sa mga maka-aksyon PO3, police officer 3, so medyo mataas-taas na. Ikatatlo kalintang ng ranggo, siri. Abi nyo kung pilang sweldo subong sang staff sergeant. Sa pagpungko ni Presidente Rodrigo Duterte, gindoble ni pinasakaan ng bulanan nga sweldo nila. Agin check ko, I don't know kung amo ning latest mga ka-aksyon,
Pero sweldo sang PO3 bulanan, 32,000 pesos masubra. 32,000 kada bulan. Kaya panalabot, may allowances na sila kada bulan man. Kaginabaton. Kaya mo na kadako sang sweldo mo, tinuntuhan mo imo sa nga profesyon. Sa isa lang kapitik, sa isa lang kapisok. Kasuhan ka, kag kung mapamatudan ka, priso ka, kakas ka bilang pulis, dula pang benepisyo mo. Ano nga sahi sang utok kapabensaron sa ding tao ni man? Although nga ginaristar, suspitsado pamalanisa. Kailan tawabla ang biktima diri 12 anyos nga bata. Daw hindi man kabalo pa magbinutig ni. Nanti ang report na mga ka-aksyon na nakadakop sa iya. Amo mismong live-in partner niya. Balon tani karon sa report ni aksyon na Roger Ragotib anugang detalye kang sa nga balita kag sa mga wala nakasunod sa ring balita kay nasa aksyon farming line. Ay hindi ni mayo nga balita para sa kwarpo sa ato sa mga kapulisan. Ang plano nga pagbisita dari personal sa nga bag-ong pamuno sa nga PNP nga si General Guillermo Eliazar nagliga ko tani nga si Manato. Galing wa ito ba yun na postponed? Pero di ba sige reschedule ni Labla? Pagbisita yan, di ba si kumamunuhan niya ni? Basi kung patawag yan yung pulis ni. Singki gining balatsagon ni Eliazar sa mga kaangay sa ribot. Sa mga pulis palang baw. Dobliha, tripliha nyo man, pabinsaron nyo. Antes ka mo mag-himo sang illegal nga ilimuno kon krimen. Kaya sa rason nga mag-himo sang krimen na, kaya mantigi ba sa kaan na ganing sweldo nyo nga bulanan ni Presidente Rodrigo Duterte. Oy, ho. Las 10:08 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Iban pag-isa nga mga balita sa lokal karuna ato sa Pamatian. Ang sa balita nasyonal sa gihapon, kung tani, ti suna, kung tani, State of the Nation address ni Presidente Rodrigo Duterte, aramang gihapon. Lutawan ang balita angot sa resulta kag mga pananawan sa ikatapusan nga suna ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero mas nagapangibabaw subong ang balita angot sa maragtason. Ang angkon sa nga pungsod sang Pilipinas dala sang abilidad sang Pinay weightlifter nga si Hedelin Diaz. Amo ning unod sa balita malan kainay hindi taman ni pwede nga baliwalaon ni. Kaya amo ni pinakadako nga balita diri sa pungsod sang Pilipinas. Buksin nyo bala ang website sa mga news website ang nagabarakang drama ka-aksyon Hedelin Diaz. Asang pagkabata ni Inday Hedelin Diaz, ara mo, istorya kung diin nagdako si Hedelin Diaz, kung ano mga inagyan niya, ara, nagatinuhaw mga ka-aksyon. Hasta ang nobyo gani mo Hedelin Diaz. Hasta ang mga kumbuyahan mga company nga santo nagpasalig nga magahatag sang premyo ara nag-post ban nga yes ari hatagan namon sang premyo si Hedelin Diaz bangod natuman niya ang iya sa nga handom kag nadalayang Pilipinas sa tuman kadako nga bugal instant millionaire ining si Hedelin Diaz. May mga libre pa sayang nga fuel mo. Tulos isa ka tuig to konkuan, lifetime. Pati ang isa ka airline company, kadamo lang. Pero hambal ni Diaz, mga ka-aksyon, kundi ang Olympics ni every 4 years man ni kakatabo. Ang nason nga Olympics, mga ka-aksyon, sa 2024 naman. Ining Olympics ni 2020 kung tani ni galing naapektuhan sa COVID-19 na pandemic at dalabutan sa mga tuwig 2021 kaya sunod nga Olympics maka-aksyon tuwig 2024 naman kambal ni Hedelin ma-intra kuliwat sa 2024 Olympics
dapat gid lang, no? Kung kwalipikado malang sa na kung amo masigyapon ang iya sa ding abilidad ba siya sa ding ikasarang, iya sa ding kusog abilidad mas sobra pagid kumpara subong. Oh. Ang isa ka weightlifter nga kuntani ginapaabot nga makakuha man sang gold medal do napaslawan sa mga gabi. Waya ba labot ang gold medal? Isa lang anay ka gold medal ho nakuha amo ni yan ni Hedelin Diaz. So managpuli naman og balik na si Inday Hedelin sa nga lugar sa sunod sang Zamboanga. Ang sa manager kaniho nga si Noel Ferrer ara gina-interview subong sa diya sa DZRH TV ho. Karan nga mga tao sa likod sa kadalagan ni Hedelin Diaz medyo sikat man subong. May pulis, Lieutenant Colonel nga nagpositibo naman sa paggamit sa illegal nga droga. Ginkakas na sa PNP. Lieutenant Colonel, ari pinakakurto tong paginangasahi nga pulis ni. Lieutenant Colonel ng ranggo mo naghala ka pa mo ya kayop-yop nga yop-yop sang sabo. Ang kakapal na mukha nyo. Wala na sang kakapal na mukha kundi oo. Kita ko lang din sa headlines sa DCRH Blau. Pulis, Lieutenant Colonel nga napamatud-an nga nagamit sang illegal nga droga, tigan kakas na siya bilang pulis. Damo pa kumuda. Ang kakurto utok kid. Kung ang ilan sa nga auto kung tadlong na dasulod, hindi nila mahimo niya. Nung ginahutikan ka mo ni Lucifer, ginahutikan ka mo sang inyo sa ding landong. Ang iban mayara na, gapa nago-nago lang. Kaya na sigihan nyo. Madakpan ka mo, tikag tonyo gisiko nyo. Ang sa balita nasyonal, mga ka-aksyon sa nasiling na, bawari na sinakyan na sa pila ka mga politiko. Jadi kita mga ka-aksyon sa pang-senado nga level. Na istorya kay Hedelin Diaz. Ano ba yung panawag nato ni? Normal malang neguro sa Senado. Was gani mayara sa isa ka persona nga nagahatag bugal sa pungsod Pilipinas. Dasig na sila magpasar sang resolution, doso sang plano, parang test ara man ang ila sa ngalan. Normal ang sponsor sa Pilipinas. Daw inablang mga ang subaybla, butang bla ang ano gani hindi? Butang Muslimisa ang kalamay, labi ng kalamay nga nagabasa-basa blada. Butang blada kay pila ka segundo tipunan ang sang subay. Tiamo ni ang tabo ni. Daw subay nga nagaamag sa kalamay. Anong balita? Ang balita nga ang Senado sa mga adlaw nag-adapt sang duha ka mga resolutions. Ining resolusyon nagadoso ini sa paghimo sang commemorative stamp. Kulang na lang katawgon nila nga magadihan, no? Hero, ining si Hedelin Diaz. Ang inuso sang Senado dapat himuan sang commemorative stamp. Butangan sang public marker. Marker daw, ano bla do monumento bla? Daw lo estatwa Ining si Hedelin Diaz bilang paghatag dungog. Bilang Philippine First Olympic Gold Medal. Si Senador Richard Gordon among nagdoso nga aprobahan ining duha ka mga resolusyon. Si Gordon ni nagapapati-bati man nga magpapili man presidente. Sila niya, why ko ginasarad ang akon sa nga portahan kasi nang panawagan sang mga pumuluyo na magpapili ako presidente bangod kwalipikado man ako.
Pero subong naunahan sana ni Senador Ping Lacson. Naunahan man sana ni Senador Manny Pacquiao. Amo pa man na so far ang tunog nga lan subong na daw laban-laban mapapili gid presidente sa 2022 nga eleksyon. Sintay Sara Duterte way paka o nagapaligis para puti sino abigid ang mababakod-bakod na kandidato sa administrasyon way nang siban kundi si Sara Duterte kay si Manny Pacquiao nagsungkod naman to kay sinuyaan nila si Manny Pacquiao. Pabalik ko nila gani si Manny Pacquiao sa pagkatuon mo. Amo ni si Senador Richard Gordon amo ni una nga nagduso mga kaaksyon sa pag-aprobar sang duha ka mga resolusyon. Antes sa mga kaaksyon, antes sa duha ka resolusyon nga ginduso ni Senador Richard Gordon, may 12 na galigadaan niya, bawisak dusog niya ba? May isa na kadusina ka mga resolusyon nga gin-adapt ang Senado agod dayawon, agod pangibulahan. Ini si Diaz sa pagdaog sang gold medal sa weightlifting competition sa Tokyo Olympics. Hala! Sakay! Samtang init pa. Kapik mayo para makakapit. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, radyo. Las 10:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aber, kamusta ang Bacolod City subong man? Curfew na, alas 10:18 na ho. Observation report sang patrol with Action John Diaz. Action John, mayong gabi please kabin. Tandaan ang alan, John Diaz. Yan, sikat si Diaz subong no? Oo, bisa na ano na nila kalubag, di mo na ginaya makakasya? Oo. Dason tun, na ginaka mga estudyante, blama palabuton. Masulat gina sa libro, bisa na ano nila kapilit, hindi gina makakas, Diaz gina Japon. Damo, subong bantog Diaz No, mo to tsimpo, mabalang may balita, kita parte sa kaso. Ang report Diaz, ang nagatag sang balita Diaz, ang nagbulig Diaz man. Subong history in the making. Second cousin ko nun ni Attorney Diaz ni si Hidilin, kay na, mention niya. Ano? Second cousin niya. Second cousin niya? Oo. At third cousin kami Oo. Why sa ka-text mo si Hidilin? Tawaganay kami kanigina. Nambal yan? Ambal ko, damo naman sa mahatag simo, kayo pila naman kamilyo na batunon mo to Ati, amba ko, may abokado tuguro sa balay, tulungan talang kadaguro sa Japan, anay. Manong puli na to? Manong puli na gali? Ati, ipasugata ko na lang siya ng abokado importante may maamot to. Buwas ka lang puli, akson John? Sa puli? Buwas. Nagaw kita buwas? Buwas sa mapuli ho, maning report sa DZRH di ho, mapuli. Ati, nga gawin ito na ipang, saging sa langilan pang? May saging siguro sa langilan, plus sila ni Papango. Ati, tayo may ginapalabuti ka na ibuwas, panukan sa saging, anay. Saba. Oo. Saba. Ano ka to? Balangon, Action saba. Man, may ginamos ka to, Action Man? Tinabal. Tinabal, timing nabas, Action Man, pango? Ati, pwede na gulang-gulang naman to ang saging ni Papang. Timing ito, balingoy pa to, Action Man Yahoo! Kadako naman bisa matunon niya, maamot pa kami talin ni Papang. Gali kiti pila na ka milyon, 33 milyon Initial plan na? Initial plan? Manog eleksyon nga daan, lalay magpagwablay ba now? Kaya do si President Digong do mapagwa mato milyon ko mo? Usually ang national government gahatag na. Gani. Dari mo lakitan, nga hindi ka pigadong Pilipinas.
damo gid kwartang iban gina-prepara lang nila kay may mga halatagan mong Mapuli, isa pa lang. sa Tokyo, Japan, record high COVID cases na record. Akson dyan na mo nagurong rason mapuli dayon si Hidelin. Okay, damo Record to Tokyo, mga... record high COVID-19 Oo. cases. Dahil damo to action mga umalampang nga wala ka dayon nampang kay nagpositive sila. Ah. Kay the moment magpositive ka, hindi ka din kampang mo may mga gold medalist, blood defending champion, gagin papuli. Ang damo gid papuli action mga kay nagpositive sila sa COVID-19. Kalabanan na nga rin sa Amerika, mga US, diba lang ang mga defending champion, mga gold medalist ang una, hindi kampang subong kay nagpositive, kay isa mo ng positive, ba't sige puli din mo? Hindi ka kaya kampang, stick to, ganun ka ba, bisan interview, to nilang ligad, to may baral-baral, patong itang butang, so hindi ka to kapalapit. Why ganun subong free TV, no? Do coverage nila, TV, do wala subong sampang sang Tokyo Olympics. 33 million na wala mo ni papang din ka magdugang guro kay base magdako na gidla. Di parata kay do may masunod pa, do may boxing pa nga nabilin eh. Ang boxing do quarter final tong boxing. Di bakol man to kay number 2 to action mare, world number 2. Ang boxing na perde na tong world number 1, itiway na subong number 1. Sa subong number 2, sa kaya perde tong taga Chinese Taipei to black sa boxing. Di miyara pagita nga mga pagsik pagid ang mga gina-train da ni Frederos, Blackson Mark, coach ni Pacquiao at ti Balantayan gini, no? Ano na ginapang pasa di sakon? May mga cartoon damo bi meme ga gruwa gali online, no? Isa na ano na lang ang mga meme action na Marlona. Anyways, karon ni gabi sa tuntumatag palamatiang patrol, ari kami diri sa area mismo sa Bacolod City Government Center kasanag pasabos damlag sang tanan na ang sitwasyon diri naton karon niya kagabiyon pero tandaan curfew time na. Sulod na sa tutaran ng mga kaakson. Pasado na las 10 ano na niyo. Dapat sa iba nato ng matag palamati, sulod na sa initag sa kamapuloyan. Ang kapulisan, turting tagtatigayo na checkpoint to, asod-asod. Simultaneous ini, ibabisan din ang mga areas dito sa sudad sang Bacolod, doon nakabantay din sila. Bawal ka na gid, karanda di, bawal ka na gid kalaba, akon kaladay. Hindi na pwede dira kalabot-ibot, kung hindi mo gusto magkanto, dito sa may down, may NCC, karon gabi, doon masyado gimang tao, diyan. Wala naman nag-standby, mga slakyan, nanggidman sa mga parking areas, narito do tatlok bilog pero iyan yung ka BPO di ba kay katrabaho lapit diri ni ari BPO company so sila din nag-standby ban pero may nagabaligya pa bala no? May nagabaligya pa diri fishball popcorn kagiban pa may nagabaligya man diri mani balot Pinoy may ari nagabaligya sang buko o kung may ding palamig mga kaakson may hot cake man nga subong nga pangatinion bugnaw na kay kagina pa inihat bugnaw na nga hot cake. Ari di bigya pa din sila, no? Pabayan na lang kaya sigay nga gaw pa man kay duhay na guro kabawi kapital nila. Ari din sila skillet sang sang BPO company pakalinong di sila kay tidamo pa man ng customer nga mga nagatrabaho mga call center agents, no? Pero aton dalanon sa palibot sang syudad Tinlo, Hilway, Lapad, doy ginasado sang Sarakyana mo sinuras. Pero pagpatakaroon doon dugay las 11 ang gabi expectaron na pila dili mga traffic lights patay ni automatic no may mga traffic lights sabi nga automatic lang sa action mar ka turn off sa dayon no hindi turn off sa bahay o kung sa lalaki turn off yung patay gid ang traffic lights may bukas pa diri nga mabaligyan nag-aaso pa aso tob sila nga matanion kay base may mga order ko diban guro ni nag-sera na gid man sila nga balaligyaan mga kaakson. So far, lino nga namin isang panyempos pero sa dagan ng tulotalite sila nga gabi dasig naman to wala gani gid ba kami doto siguro to pagtulo-tulo kay pagulo pisngo sang kalangitan ang pagulo-ulan hindi na tanto mo sila masog palit lang pabugnaw lang to so ulo si bandera nga duga init gid kay subong gabi do gid kalusot ang isa paginaton ka weightlifter number 7 lang pero importante baguanon to sa Olympic importante ma yung performance no mga kaakson sa gihapon hadlong sa tumatag palamati observaron gid ang redolaton nga mga minimum health protocol ug maligawan nga matabigan og transmission sa COVID-19 nga balatian sa totalan mga kaakson bantayan
taas sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Last year's 27 Action Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanumbalik i-check ta na ang detalye sa mga balita sa ato sa mga action unit reporters sa pagbalik sa Action Night Patrol. Standby! Okay, sa mga nag-monitor sa live stream sa ato sa okay, Facebook Live, Alexa Fuentes, good evening. Araman si Angel. Mercy M. Flores, good evening. Elizabeth Malakagamala, thank you, Gid. Diding Alohamiento, good evening. Jen S. Always, sir. Homalumina, mayang gabi. Evan Voicer, good evening. Dan Sharing, salamat. Vanessa M. Mayo, greet lang ni Hug, my sister Mrs. Alvarez. Robert Herrera Saturnino. And regards sa to your sister, Maria Fe. Sir, salamat gid. God bless always. Great week from Minnesota State. Salamat, Vanessa M. Mayo. Si Milail Oligo, ang nagabonitor. Mary Joy Camero. Good evening. Alexander Pilla. Ari kami gabonitor sa Zone 6, Home Along Dariles. Jinky Dialagdon. Tamyo lang kay Mr. B-Boy Villasor, Vanessa M. Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milal Oligo, Michael John P.C. Season, kagtaran-taran nga members ang EFC. Ambal ni Milail Oligo. Tamyaw liog, please, aksumalon. Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Monteza. Okay. Si Toto Balulot, good evening, Aksumar. Araman si Nemesha Roquez. Good evening, Action Marlon. Aga-monitor lang kami sa Barangay Tangob o taran-taran nga mga taga-Barangay Tangob. Akon ka barangay. No? Nemesha Roquez. Diyan ka kapurok ka, Ma'am Nemesha. Okay. Joel Agora, good evening, Action Marlon. Pakitamyaw lang ang pinalangga ko nga asawa, Mrs. Irna Lagura. Watching from South China Sea. God bless, more power. Martin Aliling, magandang gabi po, sir. Salamat. Si Kyle Christoph Brizual. Action Marlon, good evening. Shout out tani Lolo Lando. Noel Amar, good evening. Tamyaw lang ko, friend ko nga si Vanessa M. Mayo, Jinky Dialagdon, Milail Oligo, Alex Montesa, John Season, Bea Jonathan, kag Dennis Roma. Araman si Concepcion Rodriguez, maayong gabi, Sir Marlon. Tamyaw ko lang ang taga Barangay Bata. Sir Marlon, tamyaw ko lang akon bayaw nga si Ed Ronquillo nga nagasaulog sa isan nga birthday today. Halin sa kay Noel Amar. Happy birthday, Ed Ronquillo. Joel Agora, thank you. Ili Asturias, good evening, Sir Marlon. Monitor lang ko dari Barangay Mandalagan. Joel Agora, amugid Sir Marlon, Pinoy pa. Oh. Ambal ni Noel Amar, sharing and likes done, Sir Marlon. Tamyaw ko lang akon sa ning friend. Sila ni Bila, Bula, and John Iras, dara sa Barangay Pahanakoy. Kabay pa nga sakto tong pronunciation ko, Sir Noel. Bula, Biola, okay. Si Biola and John Iras sa Barangay Pahanakoy. Divino Miliesa Jr., good evening. Si Edward Tahones, kanami sa background, salamat, okay. Noel Amar, Sir Marlon, tamyaw ko lang akon kumpare nga si Bowie Jolingo and Rayboy Alunan kag akon hinablos nga si Taboy Derla. Okay. Edward Tahones watching FB Live from Porok Siri sa Barangay Oringao, Ili Asturias. Okay. Damo naman nga mga politiko nga masakay dara nga isyo kay Hidlin Diaz para magsikat naman sila. Correct? Okay. Milanda Sausa, Galibot. Sa Marlon, may galibot di sa Sharina subong lalaki ga pangayo bulig gab ina ga doorbell may pila sa tiyan. Bakalya ko no bulong ka tingalahan tudlo ko sa sabak absik. So, tawag pulis no? May pila sa tiyan dapat ngayo sa bulig pa ospital. Wala pa ospital siya, no? Basi kun ano na makaduluda guro na. Ambal ni Noel Amar, manyakis nga HPG dapat utdan hotdog sa pagkahuluya ug tas naman ni Sidigong.
Emeline Hamal ni Noel Amar. Si Emeline Moyko Adokal, good evening sa tanan-tanan, be safe, God bless. Marvin Paklibar, good evening sa Marlon watching live sa Barangay Talakdan. Greet ko lang Paklibar family, gapamati subong. Salamat. Si Mila Milyara Sapol, Sumalon, imo background nga music, hindi nami, balik lang to bala ang nagligad, nami patuya. Galing kay di pwede mabalik. Kung why Facebook, pwede gito. Pwede sa radio lang, sa transistor radio. Galing kay daw may ara sang problema to kung sa Facebook. Amo na nga medyo nag-ilis lang anay. No? Kasi kung matingwaan man yung mabalik ang original nga background music sa sunod. Yan lang ang problema sa Facebook la. Okay, temporaryo malangguro na niya. No? Sige. Toto Georgian Honsay, ang hero si Maniko, ay si Monico gali pre. Mal ni Georgian Honsay. Grabe itong tumbo ni Monico. Si Didain Jonah sa France next 2024. Kabay pa matapos ng COVID para makalantaw man kami sa personal. Kabay pa. 2024, ako, kapati ko, why na COVID. No? John Vicente, hi sir, good evening. Pakigarit man, family ko sa Himamalan City, sa Barangay Carabalan. Vicente from John Vicente, a Barangay Hagnaya, Habidan, Capiz. Salamat. Si Helka Baltar Galapin. Good evening, mayong gabi lang da sa akon pamilya sa Barangay Bakong, Maaw, Bago City. Rosalina Arellano Espadero, good evening. Si Kyle Christopher Brizuela, shout out man da kay Braille Kagaytura. Sir Philip Alosagay, bayong gabi, good evening. Lucia Banjola Atiliano, good evening. Monitor kami di sa Barangay Tangob. Okay, taga Barangay Tangob, Lucia Bandiola Atiliano. Jerome Lipana, mayong gabi Aksumar. Tamyaw ko lang asawa ko, Rosalie Elizalde. Kag Maninoy Alex Reston. Okay. Toto Balulot, good evening. Okay. Lilia Taton, good evening. Monitor lang ko di Gardenville, Aksumalon. Okay, Tangob man siya. Si Lane Trespeces Pabiania, good evening, Captain Roger Pabiania of Barangay 17. Si Eddie Jones Kalinaw, enjoy watching from Clark, Pampanga. Si Josie Lin, good evening. Mayong gabi. Jinky Dialag doon, Aksumalon. Okay, dalaga na. Kaya may nagadugang eh. Jinky Dialagdon, thank you Aksumalon. Please Tamyauban family, Rifuela, Dialagdon, Torino, Verino, Mallorca, and Biligorio. Salamat kid. Si Welmar Diaz, good evening mga ka-aksyon. Bali sa email, Sir Marlon daw ga break dance kahaw. Break dance? Okay. Isaot ko. Sally Auke Di Sosa. Good evening Aksumalon, watching from Sam Village. Aga breakdown ga mo na okay. Muna sa ginadala ka suma muna parang at least mabasa tanan. Salamat. Vanessa M. Mayor. Thank you.
pag-asa ng aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Action! Night Patrol! Pawalik sa atos rin nga pangalagan last 10:41 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Hibalawon ta na detalye sang balita idulong sa ato ni Aksyon Roger Goteb, direkta dara sa mga Northern Negros. Labanigid ang report may kantaran sa saring isa ka miyembro sang Highway Patrol Group, HPG, nga ginakusahan ang akusasyon siya ginmolestihan niya ang 12 anyos niyang manok. Action! Night Patrol Field Reports! Dugang nga ritali sa ring balita sa report ni Aksyon Roger. Aksyon Roger, mayong gabi, please come in. Yes, sa Aksyon Marlon, may gabi sa mga aksyon. Sa karoon Aksyon Marlon, game turnover na to ang mga service firearms mula ni Police Staff Sergeant Willa Judas sa ila kinisa iya sini nga commander si Police Major Florindo. Amo to no kay natin payag man ang highway patrol nga si other investigation command kay isa pa ara gid man sa pulis. Ang ara gid man sa Cavite City PNP ang pag-imbestigar na binigit ka Women and Children Protection Desk no agad nga agigid sa tawag nga proseso ang among kaso kag sa payag kay na ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar nga ang Iloy sung bata 12 anyos nga ang biktima ni kang Iloy sini amo ni ang living partner ni Police Staff Sergeant Willa Judas ang desidido nga magpasaka sa kaso batok sa sini nga police nga nang living partner nga sa sulod sang 3 ka tuig nga sunod pa to sa payag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar. So, ang natabo kay na kasi ayo sa bulig ang Iloy ng bata sa kapulisan kag responder maglayan ng kapulisan kag tungod nga ara di mismo ang complaint kag abdal man sa police dito ini si Police Staff Sergeant Willa Judas. So, ang natabo isa aresto na lang gid siya. Ginaristo sa mga kapulisan matapos na ginatudlo sa asawa mismo ko sa iya living partner, Iloy sung bata, na siya ang may kamuman mismo ang bata nga nagatudlo nga tigin mulistahan ang iling nga bata. So lang ko nga patigayon ang physical examination sa sininga bata sa may Cavite City Emergency Clinic ang ito nga sa payag ni Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar based sa medical record na nagbuha nga may ara nga laceration ang kinatao sa bata. Tag ato amo na to ang basihan nga may ara nga nagsulod nga object sa iya sininga kinatao. So butilingon nga na considered nga ang natabo is may ara nga fact o kung basihan ang akusasyon sa sining Iloy kay sining bata nga Luciano sa kay Police Staff Sergeant Willa Judas nga ini ang amo ang naghimulos. So, pero base na sa atong interview sa kay Lieutenant Colonel Rocky Dizar nga si under investigation pamagyapon tungod nga ang ilaya ginapalo lamang nila ang procedure sa pag-aristo kag subugmaan sa pag-detain karon nagyara sa PNP Custodial Facility ini si Police Staff Sergeant Willa Judas samtang iya naman sini nga mga siguro basi ang iyang service firearms ay sa tos dimension kag dili magibat pa nga mga gamit siguro niya iya sang highway patrol balik ana ini temporaryo sa iya sining commander kag sunod siya to kay na suglanon taman si Staff Judas Police Staff Judas nga wala to nyo lang kung ano ang mga resulta sa investigasyon kay sunod sa iya ginaangga-angga yung malaklong bata galing kasi hindi man siya magpahayag nga
sa iya gid nga ti lingkutan ni nga makuhaan man siya sa iya sila nga side. May kantana siya proteksyon sa iya pero siya sumarlon nga hindi na lang siya maghatag no sa anuman nga mga statement kay yan na lang ginanay hulaton kay ang iyang sige na lang tao nga ti kasi maka-angkot tuman sa tawag nga pagkaluoy guro. Ini ang iloy o kung ini man ang bata siya kaya mabawi ang anuman nga mga accusation kay suno siya dinaangga yung mga kuno ang ini nga bata action Marlon. So far tulat-tulaton tala kung ano gid ang mangin resulta gid action Marlon sina kay suno sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar nga posible buwas mapataka nila na ng kaso nga rape tatok sinisa kay Police Staff Sergeant Willard Judas kay Regina Mandartana lang nga report kada disidido man ang iloy sa pag-file sa kaso. So sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dizar kay ni tanan buhat posible nga ang mga development sila mo ang pagpasaka na sang kaso sa korte action Marlon. Manang bulo bantayan na ton at idugay naging si Police Staff Sergeant Willard Judas nga bilang head ng highway patrol diri sa may syudad sa Cadiz kag kadamo gid niya mga nabaton manaton nga mga reklamo sa bahay sila pagdakop pero feeling ko pinaya mandato nila na magdakop kay ilan sa trabaho di ko may mga ara gid nga alibawa nga wala magkaso mga violation kaga pagkatapos karga sa violation sila na may gurong istorya pero ang mga nagredak paling ilan man nga pangiti derte ka stricto kuno sa pagpandakop di ko natural nga stricto sa pagpandakop ito nga mo nang ilang trabaho pero karon napuno gid sa pagpakamalaot si Police Staff Sergeant Willard Judas kag naman saan din at Marlon ang pangalan sang Highway Patrol Group labi na gid ay norte ka ba sa probinsya sa Negros Occidental. Action Jar, siya ang head sang HPJ Cadiz? Siya na ding head sang HPJ Cadiz si Police Staff Sergeant Willard Judas. Actually, ang aside ng Rosita, tani permi, 2, 3, no, sa mga HPJ, pero siya, amon siya inatawag nila nga chief. Sang HPJ, siya sang Highway Patrol Group diri sa may syudad sang Cadiz. Pila ka ng edad Jackson na, Jer? 47. 47, soltero gapon ni siya? Actually, magagaya pa man kot ng tabla sa Mastrago, soltero, gen. Pero ang iling niya pulo po, dyan living partner. Ganiman? May mga report din nga naton nga kanya po no, inang kirida, bla. Pero pinaya, hindi po man konfirmado sa Maglon. Doon may tawagin sa original. Kag kirida. Ayan ay kag may bata man ang kirida. Pero doon lang tao na doon diriya sa interview na doon sa kapulitan nga live-in partner. Matulingon nga asawa nga wala makasal. No? Ulo asawa, abi. Ano mo na? So, wag to kabalokon bala may asawa gini siyang original nga kasado. Kaya silingon kung may asawa siyang original kang kasado. Mabutang salang alam pa gini? Ina pagina budlay pagina kasi ang magdo ni Pentis Feranda sa mga monaya ba dalman pagina sa Marlon. Tamo na ang subong natin pag-ahuma sinikay na tungod kay swerte nga tao na nasa sa mga housing, Yolanda housing nga ang tao na bla swerte nga mo nabo katama. Nagpulis siya rito siya. So, may mga report na danda nga si Judas, nagkirida yan daw, pero hindi ba nato masili kirida ulit yung partner ko na no. Ang daw nabo man ang nagasiling at mo na no, nagpakamalaot sa iya tungod man nga mo na nalakpan siya kay na temprano pa kita on gikitama at pag-aristo sa iya sang mga katapo man sa kapulisan. Ano Jer ang maimbestigar siya? Policeman nga Cadiz policeman? Ang maimbestigar sa iyo, of course, ang Women's and Children Protection Desk
Oo, sa nga Cadiz City PNP. Pero arinis na police, pero hindi mag-under sa Cadiz City PNP. Okay. Kasi probinsya niyang ilayang saksyon mo. O galing lang kasi kung may mga operasyon sila, kaya pangayo man lang augmentation sa kapulisan. May mga panahon man nga sa pulis, may mga follow-up man mga carnapping, ginapagayo man lang augmentation man sila ni Police Staff Sergeant nila Judeka. So, ang mula bataya ni After Malone, buwas yun ang pag-file sang ito. So parte mo na kay ito, gang talaga report mga vaccination na mo tayo para yon. Mayong resulta kahit ang tao daw gusto na din mapabaksin. Kag nagaparayan ng second dose sa AstraZeneca, nagaparayan man ang Johnson & Johnson single dose sa isa man ka video diri sa may Cadiz West 2 Elementary School. Ang namadala na ito ka report, balita informasyon. Direkta diri sa aton nga area of responsibility. Una sa balita, una sa aksyon. Ni Dr. Roger Gutim ng report. Sa Bacolod, aksyon! Radio! Action Night Patrol Field Reports. Salamat sa report ni Action, Roger Goteb. Sige lang, pabuwasan tayo mga ang kaso ni sang pamuno pa naman, head pa naman sang HPG, Highway Patrol Group dara sa may asuran sang Cadiz, although akusasyon pa malani sa iya, ining ginaligar nga pagmolestya niya sa 12 anyos nga manak balibata sang iya sa live-in partner, live-in partner niya, na kaupod niya sa sulod sang 3 na katuig. Depende ni sa dalagan sa investigasyon sang atos sa mga otoridad man dara sa maya sunad sang Cadiz kati balaom pa ni ko bala may mga soltero ni sa kon may sawa kay kumaduruman yun sa pagpungko sang bag-ong pamuno sang PNP General Guillermo Eliazar, isa sang direktiban niya sa mga pulis nga dapat mangin sinsiro sa ila sa ding asawa hindi magpangirida kay kon mapamatud-an nga may kirida bugto hurangos ang kapato. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Ang gwa sira maka-aksyon nga kon mapamatud-an another nga kaso naman, no? So kabay pa nga may baluan gani kung anong kamatuoran sa sining nga kaso nga mga tubang sang head sang HPG sa Cadiz City. Last 53 balikan tarang ato sa nga patrol natipon nga report ni Action na John Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Report ni Action John, sa balik ka report please Kabin. Duha sa mga damang barangay action madri sa syudad sa Bacolod nga nagbatigayon sa vaccination program sa mga adlaw ng barangay Panokoy ug barangay Estefania. Ginkuha nato sila sa pinakaudineng observation kanang datos ang ilang ginpatigayon nga vaccination program. Kag sulod diri kay Kagawad din Burgos sa barangay Panokoy, 700 gid ka mga doses, single dose sa Johnson & Johnson vaccine ang ginalokar sa Bacolod Emergency Operations Center sa bahin sang barangay Panokoy. Naubos gyud man nilang 700 mangod sa patigayon nila nga sistema dira. So digi kay Burgos, nagpatigayon sila sa numbering kag scheduling sa tanan nga mga ginbakunahan kay Inaction Mar. Ana Tabu Abi, isa ka adlaw antes man ang gipatigayon nila nga vaccination, ginatawgan nga daan nila ang tanan nga mga persona nga kwalipikado kag yara sa priority list nga pwede sila makapabakuna sa amo sila nga oras. Kaya Tabu Action Mar, ang kada purok ang ginatunga sa naglain-lain nga mga schedule. Tag 30 minutos ang ginhatag sa kada purok kag ang mga residente nga kwalipikado nga magpabakuna sa isa ka purok ang hinggaan sang numero para pag-abot sa vaccination area makaibalo na nga daan kung ano sila nga numero action mark kag dire-diretso na wala na sang kinahanglan para pagtiner labi na nga medyo mainit ang panahon. According kay Burgos, ang 700 ginubos nila sa A1, A2, A3 nga mga priority list. Ila diriging klaro nga ginatawag ka na nila mong no ang mga kwalipikado diri kag gina-confirm kung gusto mo lamang pabakuna o kung hindi action mo amo na din ang paghatag nila sang ginatawag nga numero sining mga nabakunahan. Okay lang allocation for Panokoy. Actually sa 700 isama sang Johnson & Johnson no? Or Janssen vaccine. One dose isa diba? One shot na siya, one shot. At sinong priority nyo dre? So ang priority na ito is A1, 2, 3, health worker,
senior citizens and persons with mobility. Pero paano ang process, ma'am, na napilihan sila? Palihan atong DHW, nagkanda, after dugay na nagkanda ka atong DHW survey. Napalipot na sila daw survey form kung sino ang babaksin. And then kung din ka na yung priority list. So magambal kita na yung may mga lista na aton yung mga DHW. So once ang magambal ka, kung 700 ka A123, so automatic meron na sila. About sa lingon, depende ko pinuna sa register. Yes, register. So ang walking nga, ako rin may walking ka, wala taga, walking ka tungod, wala ng naalat ni 700. So magkapo, bali, ng ginbutangan sa ni batch by batch. So nag-start kita 8 o'clock first batch. Every 30 minutes, may kasunod ka puro. Paano sila nakapalo ko daw, sa system na lakin mo from 30-30? Napali, may ginakaubra kita nga schedule ticket. Ginatag galit ko sa 40, puro binuligon. Pulo kabilog. So gag-print kita pulo kabilog nga 8 o'clock to 8:30. So mga nakatian, si Kagawad Glenn Burgos ng Barangay Panocoy, Sulad sa Bacolod, sila dala nga datos, mga 1,300 sobra na ni ka mga doses ng COVID-19 vaccine ang nagamit nila sa Barangay Panocoy. Sa Barangay Estefania naman, kay ina may 300 ka doses ang Johnson & Johnson vaccine second day nila. Kay kapon may 500 sa sila ka doses ang Johnson & Johnson giging gamit nila sa may Barangay Estefania. According to kay Kapitan Jerry Tingson, di mo makitaan nga kadamo na gid sang gusto nga magpabakuna sa COVID-19. Pero according sa iya, ginaobrasong sa barangay, ginauna gid ang mga priority list. Kung nagparesto ka man sa itong bulan sang Marso, hindi napatimaan, ikaw naon masubong nga. Kaya according to kay Tingson, yung pagpatag atong pagparesto nimo, preparasyon di ko tani kung nag-abot na bala ang bakuna nga gin-procure kung ginabakal sang syudad. Kamo nga nagparehistro sadto amo na action mar ang mangin prioridad man sa pagpatigayo ng isang actual inoculation sang COVID-19 vaccine nga ginbakal sang syudad sang Bacolod. Sa karon mga 1,680 na kadoses sang COVID-19 vaccine ang nagamit sa Barangay Estefania sa anom nila kabatch sang COVID-19 vaccination program. Balik tagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports. Salamat Akson dyan sa report si Welmar Diaz, naga-monitor watching from Barangay Talakdan. Alex Montesa, thank you. Si Benedict Austria from Barangay Paligawan, Silang, Cavite. Si Daday Hilado, good evening sir, kag Akson Radio, Barangay Elihis, Bacolod, God bless, thank you. Daday Hilado. Eddie Jones, Kalina, good evening, yes, pre, okay, thank you. Si Marita Pretty Mahilom, nagamonitor man sa digid nga mga tirion. Ay parida John Mahilom. Dara sa mga Lopez Housing, sa Mahilom family. Action Night Patrol, magatakop temporaryo, magabalik ini buwas, 9:30 until 11 p.m. Sa kalang sigayapon sa ato sa ring mga Action Unit Reporters, News Center Action and Defensor. Patrol Action John Diaz, Action Nixon Tahom, with the Action Roger Guti. There is a technical control, Action Nelmar Madera, with Action Christian James Binaris. Sa kalang sang regulang anchorman, Action Eric Magbanwa. Ako naman, Action na Marlon Hedovaya, nagabiling sang Sweet Dreams. Good night, good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila, Casting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Action Radio.